Sa number 10, handa na ang tanan para sa Panaad sa Negros Festival sininga 2025. Kapamilya Caravan, ginapaabot man sa mga kahiwatan. Ginpatigayo na kaina ang final coordination meeting upod sa nagkalain-lain nga mga ahensya kag committees para sa 29th Panaad sa Negros Festival. Pila sa nalakip nga nagtambong ang katapos ng Philippine National Police, disaster teams kag iban pa. Sunod sa kay Charina Magallanes Tan, ang festival director, ang Pinoy Big Brother Big 4 last season, upod sa ASAP ang palaabuton sa Kapamilya Caravan sa Marso 29. Dugang pa niya, mag-perform gikan sa ASAP ang Musanday, Martin Nievera, Zaza Padilla, Angeline Quinto kag Regine Velasquez. Ini ang pinakaunang ngatiun nga mag-perform ang ASAP sa Guas ng studio sunod sa ABS-CBN. Mag-performan ang parokya ni Edgar sa Domingo sunod sa kay Magallanes Tan. Damlag pa, gin-announce na sa Panaad sa Negros nga mayaraman sang celebrities nga sanday Janela Salvador, Lico Blanco kag Moira nga mag-perform. Marso 24, magabukas ang Panaad sa Negros Festival kag magalawig tubtub Marso 30. According to ABS-CBN management, this is the first time that ASAP will be out of the studio. First time. Kay although ang performers ta sa ASAP are Martin Rivera, Sasha Padilla, Angeline Quinto, and Regine Velasquez. So, although previously naga-perform ni sila outside ABS-CBN, but sa ila lang but not as ASAP. Oo. So, amo nang hamba nila pag meeting naman last time that this is the first local government unit na festival nga ASAP ang sa Kapamilya Caravan.